Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 16 na bulan sang Disyembre, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Sintro kita sa bagyong si Odette. Nagabaskog ang bagyo. Extra nga paghalong. Pilipinas magapabilin sa dalom sang alert level 2 tubtob matapos ang tuig. Total travel ban ginakonsiderar sa iban nga mga kapungsuran. Chikaponte dugay-dugay kung kamusta ang biyahe, kamusta ang aton baybayon, kamusta ang panugyan sang Philippine Coast Guard. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, Action Radio Philippine Standard Time las 6:40 tungdan na igtalupangod ang mga puerto na tundire sa siyudad sang Bacolod. Gasaka ang ginbatak nga signal sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Kamusta mga puerto ang aton patrol ato dito? Atagan kita sang pinakauli nga report upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagapabilin nga alerto ang mga katapos ng Philippine Coast Guard. Diri sa probinsya sang Negros Occidental na lakip na diri siyudad sa Bacolod ang patrol ari diri sa area sa Bredco Port. Aksyon Fred, madamo na may damo gyapon mga salakyan, barko kag iban pa ang stranded sa karon. Pamangkuton ta Aksyon Fred live si Chief Petty Officer Louis Campaner. Sir, kamusta ang sitwasyon diri sa Bredco Port? Pila na sir ang mga stranded passengers kag mga barko sir? Sa aton nga stranded passenger, good morning lang Aksyon Fred, good morning. Sa aton nga mga stranded passenger, subong ang stranded natong passenger among sa Starlight nga 12 kabilog nga Lin Iloilo. Ang aton rolling cargos amo na nabilin subong 28. Ang iban nagpululi na kay tungod sa signal number 2 na siya. Tapos ang aton nga barko, ang ruro nato ng Starlight, Barili Madre, Buwaka Montenegro, isa ka Starlight, ang Biya Batangas. Tapos sa mga pasahero naton diri sa aton lugar kay pinuli man, lapit man sila. Pinuli silang sa Cebu lang, ang sa Cebu. Si wala man diga standby sa pier dito man sa Sagwa kay sa diri sa sulod sang pier. Wala man diri sang wala man sa mga kantin. Hindi sila pwede mag-standby dito sa Sagwa, nag-standby kami mga kantin dito. So sa karon sir, ano ang panagyan karon sa Philippine Coast Guard para sa aton sining mga kauturan? San upang most probably ma-resume ang biyahe sir? Ang sa kita action break ako na sa Pag-asa. Ang kwan sa Pag-asa, ang tracking sa bagyo nga ma-landfall sa kuno karon sa gabi. Tapos ang ilang estimate mga Sabado siguro base magwa na sa Parnaton. Sa karon sir, meaning Sabado most probably base maumpisa naman ang biyahe sir o ma-resume. Pag magwa na sa aton sa Parnaton sa Philippine Area of Responsibility na walang signal ang Negros kagang Iloilo, masugod na to sang biyahe.
Taman kali masugod na sang biyahe. Yes. Sir, ang panugyan nimo sa aton sining nga mga kauturan mananagat kag iban pa sir. Sang amon sa amon mananagat sang nagligat pang pagkuan sang pag-asa nga maabot nato nga bagyo. Nagtawag na kami sa mga barangay kapitan na ang ilang mga mananagat nga ni na pag sugtan nga magpalaot. Kag nga aton nga mga pumuloyo nga kung malapit sa ikat sang suba dapat mangita na sa mataas nga lugar kay base may pagbahata tungod sang aton nga palabuton nga bagyo. How about sir ang aton DRT? Kamusta? Ang aton nga GRT naka-prepared na. May naka-deploy na maaari na diri sa Bridco, naka-ready na for dispatch. Okay. Action na Fred, no? Si Okay. Chief Petty Officer Louis Campaner. So, mali siya action na Fred, ang sitwasyon diri sa area sang Bredco Port. Report gikan sa patrol ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Ang Bacolod, medyo hasta lang sa ugto karon ang inyo opisina para makapreparar kamo sa inyo sini panimalay. Suno kay Bacolod City DRRMO Head Jomari Vargas kagabi sa programa ni Action Art Tayupon, kabahin ko niya sa tika nga ginapatuman sang syudad mangod sa bagyong si Odette. Ang mga face-to-face classes, wala man klase karon nga adlaw. Ari yang panugyan sang Action Radio. Kadasig mo, nagligad nga adlaw, ginbatak ang signal numero 1 diri sa Bacolod kag probinsya. Karon signal numero 2 na kita. Kag suno sa Pag-asa, samtang naga-amat-amat
abot ang paglaslas niya, nagabaskog siya nga nagabaskog. So anong panugyan sa Action Radio? Number 1, iniya sigurado may brown out ang siniko. Anong himuon naton? Pangabay lang sa tanan nga pumuluyo sa pagpreparar flashlight, pagkaon, baterya, kandila. Kag ang mga balay nga may ara malapit sa kalubihan, kwaon yung daan ng magulang na. Kasi kung rinagumbain akong hanusan, kabay pa nga hindi lang magbaskog ang hangin. Ang mga kahoy bla, nga nagasabit sa mga kuryente, tapsa nagadaan subong para wala kita problema. Amoy na ang mga bagay ang kinahanglanon naton tagsa nga may bagyo. Mas maayo gid nga preparado. Hindi na kita magulat pa. Matupa man siya o kung hindi, wala iya problema. Basta nakapreparar kita. Kaya ako sigurado kuya, pagbalbal sa mabaskog yung nga ulan kag hangin, brown out gidayon. So kung may mga baterya kamudira, subo nga daan, sige na, i-preparar na. Nga pag-abot sang tal nga oras, nga magbalbal ang bagyo, kag palungon sang siniko ang suga, preparado na kita. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction work. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwaran nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sa Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Daon talang niwa. Magapabilin kita ha, ang bugos nga Pilipinas sa Alert Level 2. Tob-tob matapos ang tuig 2021. Amo ning ipalayag sa Malacañang kahapon. Ang bilog nga pungsod Pilipinas magapadayon ipaidalom sa Alert Level 2 sugod karon nga adlaw Disyembre 16 tubtob Disyembre 31. Amo ining desisyon nga nalaputan sa meeting sang Interagency Task Force. So ambot silingon hasta pit sa 31 sang Disyembre magapabilin ang bilog nga pungsod Pilipinas sa Alert Level 2. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman Edisyon, upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,